Salmo 100. Himno sa pagdayaw sa Diyos. Magakanta nga may kalipay sa Ginoo sa bugos nga kalibutan. Magasimba sa Ginoo nga may masinadyaho. Magpalapit sa iyang atubangan nga may malipayon nga ambahanon. Hindi pagkalimti ang Ginoo nga Diyos. Ginhimo niya kita nga iya, kag iya kita mga tao, kag iya mga karnero. Magsulod kamo sa templo nga may pasalamat, kag sa iya sanctuary nga may pagdayaw. Magpasalamat kamo kag magdayaw. Ang Ginoo nga ayo ang iyang guma, wala sing may katapusan. Kag ang iya katuto nagapadayon sa tanan nga panahon, sa tanan nga panahon.